Sa mga balita lokal, amo naman ni ang mga sugata sa mga motorista sa masunod nga semana ang saka sa presyo sa produkto nga petrolyo. Basobra 4 ang gidalauman ng saka sa kada litro sa krudo. Basobra naman na 3 pesos ang dugang sa kada litro sa gasolina. Ika-napulo na nga sunod-sunod ang mga sinemana banwa nga mayara sa big time price hike. Kadungan na sining soda-soda nga pagasaka sa presyo sa produktong petrolyo, ano ang posibilidad nga magapasaka man sa pamasahe ang mga barko o kan mga fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Ilabi na nga deregulated ang pamasahe sa mga sakayang pandagat. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Amo maning isa sa mga maayong balita para sa mga mangunguma, kaya suguran na subong Marso ang ining pag-distribute sa fuel subsidy sa mga mangunguma kag magagmay nga mga mangingisda. Ang Philippine Coast Guard Banwa manginakaupod dato na karon ng ilasin ni Commander Joe Luis Mercurio. Kasunod naman na sining pagkadakop sang 5 kilo nga shabu dira sa may pantalan na sa syudad sang Escalante. Ngayon ang nagabalor sang 34 milyon sa pesos. Ano diri kadamo ang aton nga mga sniffer dogs sa may PCG Negros Occidental. At the same time, sabahin man sa Philippine Drug Enforcement Agency, balikan na to na si Director Alex Tablate. Sa iwan na pang mga balita lokal, kumusta na to na karon ang dalagan sa investigasyon sa Bacolod Police Station 6, agot diri sa pagpatay sa mga suspetsado nga nagasakay sa motorsiklo sa dismissed police officer nga si PO1 Ryan Lumogdang. Kay mayray ni siya sa pilaman na ka mga kaso nga ginatubang antas siya na pahalina sa Philippine National Police. I-check na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita international, nagaplano ang Ukraine banwa nga pagpatigayon sa ikatatlong round sa peace talks subong weekend po ng mga Russian officials. Presidente sang Belarus nagpanindugan nga waay sila nagapakigbahin sining Russian invasion sa Ukraine. Mga pumuloyo sa maya syudad sa Mariupol, Banwa, nagareklamo na nga wala sa supply sa kuryente, kag subong man wala sa supply sa tubig, kag kulang ang supply sa pagkaon. Base sa pinakaling report Banwa sa United Nations, nagadangat na sa masobra 1.2 million ang mga Ukrainian nga nagabiya sa ilang pungsod humalin sa Pebrero 24. Ano ang nabatiyag sa mga Ukrainian nga diri sa aton sa Pilipinas? Balikan nato na karon ang interview sa Bombo News Center Makati bago gilamang sa Bombo Network News sa mga miyembro sining Ukrainian community. Presidente sang Russia nagapanginwala nga sila ang nagapangabomba sa pila ka mga syudad sa Ukraine. Pero limitado na subong ang access sang media sa may Russia, including na banwa ang BBC, Radio Free Europe, and Radio Liberty. Kagaiban na pang mga independent Russian sites sining nagakatabo dito sa Ukraine. Sa mga balita national, si President Rodrigo Duterte aminado banwa nga dapat tawagin na neutral ang Pilipinas sining nagapadayon ng gyera sa may Ukraine kasunod sa Russia na invasion. Pero aminado man ang presidente nga maabot na ginang tiyempo nga kinahanglan mayra kita diri sang stand. Ang presidente sa lingan niya dapat medyo magalong-along man kita sining kay suicidal nga daan si Russian na President Vladimir Putin. Nagistorya na kami sa nagkadoko dito sa Russia. Sa dugang sining speech sa presidente, bati na nagbabati-bati ng presidente, no? Kung sino ang yagiman nga iga-endorso
Although hindi man nini siya inang makakilibot para sa aton sa mga Pilipino, but silingan niya ti maboto kamo dira sa Ilocano kung gusto nyo para nga magabulos sa Maya Malacañang. Magasugod na naman si President Rodrigo Duterte sa pagkampanya para sa mga kandidato sa PDP laban sa pagkasenador sa katapusan ng bahin sa Marso. Ang iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang ka nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kung na magatayo yun na sinibanwa nga kadalago sa mga volume sa illegal nga droga nga ma-recover sa nga sa mga otoridad, ilabi na sining mga high-value individual sa bala nga nagkakuha sa nga supply sa illegal nga droga halin na sa iban nga mga rehiyon nagasulod diri sa aton sa Western Visayas, ilabi na sa Negros Occidental, ina siya commendable gid. Kagwainan nato ni gina dinalok sa aton nga mga otoridad ang pagpatigayon or ining pagdayaw sa ilang accomplishment. Ilabi na ining 5 ka kilo nga shabu nga na-recover halin sa kay Vicente Sipuasta nga halin or Sipuasca nga halin sa may Luzon sa Cebu, and then nagatabok diri sa aton sa may Negros Occidental halin sa may Cebu padulong sa Barcelona Port dira sa may barangay Old Poblacion, Escalante City. Kahapon naman kaagahon na. At Miyerkules nga gabi asa na magkagahon ang pagbantay diri sa aton ng mga otoridad hasta nga natigayo na gid bala ining pagbakal sa illegal nga droga sa kay Sipuasca nga kon lang tawon na tinduay man gani nakakilala mga barangay official sa dira sa may barangay Sumag. Naginalantaw pa ni kon taga-diin na gid man na bala ining nasambit ang subject sa bypass operation nga nakuhaan sa 34 milyon sa pesos nga balor sa illegal nga droga. Kon lang tawon na to medyo ang gid lang gid ang ining packaging bala sa illegal nga droga or shabu, suspected na shabu nga ma-recover sa aton nga mga otoridad until abing matapos sa makumpirmar na gid sa crime laboratory kay ni siya ang ining methamphetamine na hydrochloride banwa gina-label ini siya naton bilang suspected shabu. Kaya mo ni subong ang isa sa mga ginalantaw base bala ko na may kang tanan man sa iba na to nga mga na-recover bala. Nagligad na to adla or bulan sa Enero lang gid. Tras or 3 man to ka kilo nga suspected na shabu ang na-recover sining duha ka mga lalaki nga nagtabok diri sa aton sa may syudad sa Bacolod via Dumangas Port. Ang packaging sa Dobanwa may mga Chinese ka text man bala. So ginalantaw base kun pareho man lang ang source nila or amo na ni nagakatabo because kung pasugiron ng aton sa mga otoridad ang Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency dismantle na ang mga illegal drug laboratory diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Pumalin na sa nagasugod ang administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Diri sa mga puerto ay manadra nagapahuway ang aton nga mga sniffer dogs sa pag-make sure nga ining mga nagatalabok kabala diri ilabi na nagasakaya sa Roro vessel ang ma-checkar gid kay base ko na dira balate ginakarga nila dira kag makalusot kaya ra sila sa privado nga salakyan. Mayon ni kaya yara subong sa piyak kalinya ang aton commander sa Coast Guard Station Negros Occidental, Commander Joe Luvis Mercorio. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin na mayong aga. Mayong aga Bombo Ernin kag sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio Western Visayas no. Subong sir na gusto na ning mga yara bala sa pantalan ang dalago nga mga volume sa illegal nga droga nga ma-recover sa aton sa mga otoridad. Kumusta ang inyong pagbantay ilabi na sa aton mga sniffer dogs, Commander?
Well, of course, no, ang aton nga mga narcotics detection dogs ara sila sa aton deploy sa mga nasaring ports diri sa Negros Occidental ini para at least makuan nga better or ma-detect naton ang ah, mga narcotics nga makribado natin ng mga local in close coordination of course sa ating mga kaupod sa PIDEA sa Pilipinas. Oho. Mga pila ni sir ang aton sniffer dogs? Do we have enough man no, nga number for the whole Negros Well, Occidental? although nga hindi siya muna damo ang ating nga resources in terms ng narcotics canine detection unit, bangod medyo may pagka maiwat or mabudlay ang pag-train ng mga panaton, ng mga assets. Mhm. But then again, we make sure that all ports, regular ports naton is ginatinguhan naton nga makater naton ito ng kaupod ang aton nga mga kaupod man ng mga ahensya sa gobyerno sa Oho. mga pantalan sa Negros Occidental. So ang ari dari sa aton ni sir mga drug sniffing. Yes, ma'am. Mayara kita sa narcotics detection dog, mayara makita sa explosive detection dogs na kung Okay. sabihin, mandatory na ito na ginapanel tanan ng mga roro vessels at same time rolling cargos sa bilog na probinsya. Basta miyara sang Roro, Port sir, no? So that is Bradco, Banago, and then San Carlos. Ang Sagay sir may Roro dira. May ara kita ma'am, ano ma'am ng roro nga gabi ay sa Sagay pero hindi man din sila nga mas ang volume niya parehas ang Escalante, San Carlos, ang Bradco at San Banaco. So far amo ning apat sir, no? San Carlos, Escalante, Banago, and then ang Bradco. But sir, Yes, ang dinabi mas madamo gid da San Carlos or Escalante ang number sang trips. Well, ang volume ng concentration sa volume natin sa tabok sa Roro, tabok sa Iloilo is mas dako ang volume sa Escalante kumpara sa San Carlos, ma'am. Pero Aha. just the same, we make sure that we see to it that makater na sila sa ating mga canine. Mhm. So ang Escalante sir, amo ning patabuelan. Di nga ning patabuelan sir. Ang drama may ito drama mga ganda sa Escalante, ma'am, sa Escalante. Tabuela. Yes, ma'am. Oo. But dako gyapon sir no ang number sa mga rolling cargos to Panay via Bradco and Banago. Yes, ma'am. Kung pakanto naman kita sa Panay is Banago and Bradco ang atong gateway Mhm. via Dumangkas. Okay. So buong abi sir, amo na ning isa sa mga ginasakyan lang bala, ginakargahan tikon wide ra sa mga naga-check basi ko makasulod agad. So importante dere ang joint operation sa Philippine Drug Enforcement Agency and then Philippine Coast Guard. May mga incoming pa sir nga mga sniffer dog sabi para subong nga tuig bago lang kita nagsulod sa 2022. Yes, ma'am. As part of continuous development and enhancement sa aton unit is may kita mga regular mga gina-additional nga mga assets from Manila and especially Romblon, ma'am. So, meaning ang mga handler ni nila, sir, na didto gid no sa Metro Manila, nag-undergo sang training? Well, meron kita mga training facility, ma'am, sa Romblon. Meron makita sa Metro Manila. Depende, ma'am, sa national headquarters natin kung sabihin mali na ilang dugang ng mga assets padulong din sa atin na probinsya. But our hinubaan, sir, is training center lang gid ni sir, no? Para sa mga incoming nga mga personnel. Yes, ma'am. Ang ginabata na era kita training facility para sa ato ng mga personnel and same time sa mga special operations unit natin. Oo. Ang dara, sir, sa may hinubaan and then si Palay. So, ang makadungka lang dira is from Mindanao area. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Era kita dira nga biyahe. Oo. Pero dapat medyo dako-dako siguro, sir, no? Nga sakayan ang gamiton.
Well, basta as long ma'am, allowed siya ma'am sa nga marina, meron sa nga kaukulan ma'am nga kuan nga pahanugot is Mhm. wala kita ma'am sa nga may ginapili kung ano siya ma'am ang kadakuon sa mga sakayan pandagat nga gabi. Oo, but wala lang galing ruta dira ya, sir. So so far ma'am, mayara man ma'am nga gabi pero dira lang ma'am sa akin sa palibot, especially sa mga napitira sa sur nga bayan sa Negros, sa Negros. Oo. Anong inyong mga pagbantaya diri, sir, because ang aton coastline, dako man ini siya, dako man ang papel niya para abing nga makasulod dining illegal nga druga if naghalin sila sa other regions. Well, sa napiligtan naman, no, despite sa kwanta sa meager capability natin, ginatinguan natin ng mga tanan, sino ma'am is paninguaan natin na sigurado or put into minimal ratio ang mga Muslim nga mga klase sa ihita po ka mga insidente. Ang saroro, sir, magluwas sa nga gina-check ninyo dira. Ano ganyan, sir? Lashing. Ano ganyan, sir? Paneling, ma'am, paneling. Paneling. So, Yes, ma'am. gina-check gid ang compartment abi dira at trunk sang salakyan. Ang procedure kasi ni ma'am is ginapa-kwanta ma'am, no, ginapa-libot sa ang aton ng mga canine handler o ang canine detection units naton. Alin sa tanan nga rolling cargos, especially sa mga confined spaces natin. No? Okay. Finally, Commander, anong mabili niyo mga mensahe, sir, sa mga person at the same time sa mga ari baladri, mga nagatabok from other provinces going to Negros Occidental? Well, of course, no, sa subungan sin po maliban nga medyo mga tilgudlay ang pagtabok naton. Na ngabay na mo na tagat nga mag-bear lang kita sa mga requirements at the same time paghalong kita sa aton ng pagay alikawan naton pag dala sa mga hindi ginapasugtan ng mga bagay sa aton pagbiyahe. Okay. Commander Joe Mercurio, sir, salamat gid sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradio Bacolod. Thank you so much for joining us. Sumayong aga sa imo, sir. Salamat kag mayong agad. Madamo nga salamat kayo, Commander Joe Luvis Mercurio, ang commander sa Coast Guard Station na Negros Occidental. Kay dako dira ang papel sa mga narcotic detecting mga drug sniffing dogs sang aton Filipino Coast Guard. Ilabin nang subong nga tinaga-innovate man nga danang ini mga drogista. Kuno abi matabok via Roro. So, matalupang dan na lang kag baris kobrihan, ilabi na sa bulig kasi ni mga drug sniffing dogs sa Banwa, nga mayroon sila sa nga dala nga illegal nga droga. Sang damlag lang gin buksan sang Filipino Coast Guard ang una nga K9 Training Academy dito sa may Clark, Pampanga. So ini ang ginpatukod sa Clark Special Economic Zone nga pwede nga makatrain sang 100 ka mga K9 kag mayara man sang 100 ka mga handlers. Because hindi man pwede nga inang bisan sin ulang bala nga personnel ang magauyat sa nga mga sniffer dogs. But may mga handlers gid na sila ka nag-undergo sa training. So capable ini sura sa statement nagligad sa Philippine Coast Guard, capable sa pag-provide sang all asang quality training phases, techniques, kag mga best practices para sa skills kag aptitude enhancement of dogs. Kaangay naman or upod naman diri ang certification, evaluation, kag development sa mga research doctrine. Ginatuyo sang sining academy nga mag-conduct sang research sa mga working dog pedigrees, ila sining procurement and breeding, veterinary care and maintenance of resources kag iban pa nga mga kinahanglanon. So ining academy o ining training center nga ginabuksan sang late part balasang 2021 mag-house sang 5 ka mga organizations. We have K9 Development Center,
K9 School, K9 Breeding Center, K9 Hospital, kagang Kennel Management and Biosecurity. Sa pagpanguna nagligada ni Transportation Secretary Arthur Tugade, ini siya ang bukas man kuno, pwede ini siya sa tanan ng mga branches sang gobyerno. Because kung mayara sang Coast Guard working dogs, iba na dira, especially sa turma ng Armed Forces of the Philippines, so pwede ba na sila para sa mga working military dogs. So at least bisan na paano, this is one of a kind for the whole Southeast Asia, ang ining academy na open sa Philippine Coast Guard para sa ilang mga K9 dogs. Balikan na po natin si PDEA Director Alex Tablate para ma-check kung kumusta man ang ilang sining coordination with Philippine Drug Enforcement Agency, sining mga pagkatabok-tabok sang supply sa ganitong nga druga coming from other regions. Director, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo Sir si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Erlin, lalong-lalo na yung tagapakinig ng Bombo Radio sa buong Western Visayas. Kung dati po ay idinhandaan na sa mga courier itong supply ng illegal drugs, parang ngayon nagbago ata, Director? Nag-ano na po sila? Tumatawid na po ng dagat. Kagaya po nitong dati dito sa Bradco just last month, and then the other day ito pong San Carlos Escalante from Tabuelan, Cebu. Yes, Bombo Erlin, kasi itong mga ports na ito, these are major ports na papasok dito sa region natin. So basically, kung doon sa Negros area, ang San Carlos, isa yan sa main route, ang Escalante, lalo na yung galing ng Cebu. So kung makikita natin yung last two operations natin, 2 major hauls yun ng illegal drugs, 3 kilos at ngayon naman may 5 kilos. So ang sinabi mo kanina na nagbago yung trend, maybe because kung ipapadaan yan sa mga courier, masyadong mabigat. And at pag sa courier kasi, kumbaga very strict yung nila, yung scanning niyan. That's why posibleng makita yan. So, ang traditional talaga na strategy na ginagawa nila is to travel it by land. Aha. Kasi sir, pag nasa courier, pwede maka-feed sa inyo ng information yung courier company. Yes, kasi may mga tayo ngayon, may mga memorandum of agreements tayo with different couriers. Dito sa lalong-lalo na dito sa pagbabantay at pag-check nitong possible na mga contrabands na ipadaan through couriers. Okay. Sir, sa tingin niyo po ba nasa Cebu lang po ito galing or doon niya lang po tinanggap itong package? Okay, as per assessment natin, and from time to time sinasabi ko naman ito. Based kasi sa mga recent seizures at mga confiscations ng volume ng shabu, majority kasi dito part ng Luzon area . Kung makikita natin sa news, yung mga packaging, mga Chinese packaging, more or less katulad nitong nakuha din natin, nakita niyo naman yung Chinese packaging din ang ginamit. So most probably posibleng nanggaling talaga ito doon sa NCR kasi wala pa naman tayong history dito sa Western Visayas na directly galing ng labas ng Pilipinas ay dito talagang dito sinip. Yes. So most of those nakita natin na galing NCR yan, and syempre dinidistribute to other parts of the country. Pareho po ba ito sir doon sa na-recover dito sa Bradco from Dumangas? Kasi kung tingnan po natin, pareho na Chinese yung text doon sa T. Okay, more or less the same kasi part kasi din yan ng investigation natin. Hindi lang naman dito sa Western Visayas, kinoconnect din natin yan doon sa mga recoveries ng more or less the same na mga packaging. Kasi ang mga packaging na to may din yan . Kumbaga this might also lead us to
to at least naman lang find out kung saan galing bansa pwede itong mga drugs na to. Kasi Oho. majority of illegal drugs naman na dito sa Pilipinas na distribute ay galing sa ibang bansa. So more on ano na tayo ngayon, importation. Kasi nga ang daming mga clandestine laboratories na yung na-dismantle. So hindi na kumbaga safe sa kanila na dito pa mag-manufacture. Kaya through shipment itong coastline smuggling, Mhm. particularly in Luzon area, bandang Zambales, doon pataas. Okay. So kung galing po ito, sir, sa National Capital Region, papuntang Cebu via ano din, sea travel. Yeah, nakikita natin yan na land, tapos Roro. Kasi ang usual route naman kung tingnan natin itong particular, granting galing talaga ito ng NCR. So most probably, galing Maynila, dadaan ng Bicol, tatawid ng Matnog, pwedeng tumawid ng Matnog going to Mhm. Leyte, and then Mhm. Leyte to Cebu, tapos pupunta na sa atin. Pwede rin, I just don't know, parang may biyahe din itong yung galing ng malapit sa Matnog area, going diretso ng Bugo, Cebu, na hindi nadadaan ng Leyte. Oho. So, may mga ano tayo dyan, may mga Roro ngayon na bumibiyahe na. So ito yung sinasabi natin na talagang very challenging on our part kasi nga isla-isla tayo Mm. and pwede silang dumaan sa iba't ibang ports. Mhm. Kaya nga lang nakatutok din naman tayo ngayon sa mga ports natin. Almost daily may may K9 paneling and inspection together with the Philippine Coast Guard. Mm. Pag ganun po, sir, parang ano pala nito, ang haba ng itinerary nitong Shabu, ano? Yes, ma'am. Kasi kung titingnan natin kung tama yung assessment natin, galing ibang bansa pa yan, pinasok sa atin at Mm. galing doon. Ito yung mga usual na route of distribution Oho. Kasi majority naman ng nahuhuli natin dito na illegal drugs, around 80 to 90% ay galing ng NCR. Mm. And we consigns with the data ng PNP. And siguro, Yun din ang monitoring nila. Although may pakunti-kunti galing Mindanao, pero kunti lang yun. Majority talaga ay galing NCR. oo. Kasi sir, pag dating siguro nito dito sa Negros Occidental, baka yung iba dito tatawid pa ng Panay. Yan, hindi natin pwedeng i-discount din yan na posibleng gawin yan. But as far as mga monitoring and anti-drug operations, ang assessment natin talagang bulk at majority pa rin ng mga transactions ay dito sa Negros Occidental area, particularly Bacolod, itong San Carlos City, itong mga HUCs natin, and some cities na malapit sa Bacolod City. Mhm. As far as recoveries and seizures naman dito sa Panay Island, may nakukuha tayo pero kunti-kunti lang, ma'am. So, kumbaga, unlike dito sa Negros na talagang volume yung nakukuha natin. Opo. Kasi sir, parang nasanay na sila na yung galing sa Cebu, itatawid na doon sa sa northernmost part ng province of Negros Occidental. So, Yes, baka ma'am, that's siguro yung mga iba, konting portion na lamang po nito yung tatawid na dyan sa may Western Visayas. Correct, ma'am. It could be also, sa assessment din lang naman natin, it could be also that those mga recoveries na galing dyan sa Cebu ay malamang galing din yan ng NCR. Mhm. So, kumbaga, hindi rin nga natin alam din, posible din na along the way, baka may mga dropping points ito. Hindi naman natin ma-confirm pa ngayon kasi continuous ang investigation natin. Kasi nga, we're dealing with syndicates mga malakihan na sindikato ito kasi sa volume na lang ng dala nila is masasabi natin na talagang malakihan yung mga transaction. Opo. Sir, I'm sure na pinag-aaralan po ito ng ating mga chemist dyan sa Philippine Drug Enforcement Agency. I am just curious, may changes po ba doon sa quality ng shabu pag mahaba po yung biyahe? Is it affected by the number of days na siya nasa travel?
Wala, ma'am. Walang masyadong effect yan. Kasi ang iba dyan, naka naka-vacuum sealed pa eh. Okay. So, wala namang na bababa yung niya quality. Siguro kung mga ilang taon, posible yan dahil sa temperature or environmental factors pwedeng maapektuhan. Pero but as far as travel is concerned, I don't think na it would affect dun sa quality. Kasi doon sa mga nakikita natin, sir, sa bypass, di ba mayroong parang yung dry siya talaga or parang medyo nababasa po ba yan, sir? Hindi mo kasi naka-vacuum yan eh. Naka-vacuum sealed yan eh. Yung Seal. iba pa niyan eh, may mga masking tape pa na binabalot just like yung nakuha natin sa bread ko. Oo. Pero walang changes, sir, doon sa price? Pag parang high grade siya or lower grade po ng shabu? As far as dito naman sa ground na yung yung concern, particularly itong distribution na itong by gramo-gramo na, although part ng nila yan na ganito yung quality, pero scientifically wala namang basis yan. Siguro sa paggamit nila, masabi nila na ito medyo okay yung quality, tas iba pangit. But dito naman sa taas, that's part of the marketing kasi hindi lang naman isang sindikato siguro nag-ooperate. Opo. Part ng marketing nila na itong sa amin magandang quality, pangit yung sa kanila. Business eh, kaya nga lang illegal. So part of the competition yung sasabihin nila na mas magandang quality. Opo. Pero yung dinedesignate niyo, sir, na market value doon sa Dangerous Drugs Board, across the board po ito, uniform, regardless kung ano po siyang grade. Right. Yung 6.8 million natin per kilo, yan yung standard value for purposes of for purposes of makita natin kung how much yung value ng illegal drugs for uniformity. Mahal Pero pala, sir, naman 6,800 pesos per gram? Kaya 6.8 million pesos yan per kilo. Kaya lang, dumudoble pa yan pag talagang tinarya na yan kasi sa baba na yung hindi nga umaabot ng 1 gramo yan, point something lang yan. Ay magkano ngayon? 500, 1,000. Bumaba po ba ito, sir, compared sa mga previous years? Or tumaas So far pa? naman, I would say within the last siguro 3 years, parang wala namang masyadong pagbabago. Wala namang masyadong pagbabago. Kaya lang, yung diskarte na dito sa baba, lalo nung pandemic time, siyempre, part din siguro ng marketing nila na medyo mahirap ngayon, kaya mahal. Opo. Pero yung market value ninyo, sir, wala, no? Hindi nagbago? Yan pa rin yan. Yan pa rin yung sinusunod natin para at least ma-estimate natin kung magkano yung value ng illegal drugs sa market. Pero, sabi ko nga, pag yan ay bumaba na dito sa yung tarya-tarya na sachet na, more than a double pa yung amount na magiging profit ng mga illegalista. Sir, yung report po ay wala na pong mga clandestine laboratory dito sa bansa. Hindi po ba parang ginagamit po nila ito yung parang same lang na packaging para masasabi po na ito po ay galing doon sa, ano nga to, sir? Golden Triangle? Triangle, Opo. Ang daming niyan, hindi naman fixed yung natin dyan, ma'am. Yung assessment natin dyan, posible din. Possibilities lang naman to eh. Although wala tayong confirmation, possible yan na dito din lang, for example, print yung mga na yan and then pinackage lang para i-divert tayo na ito ay mga imported. But as far as monitoring naman is concerned ng PDEA at PNP, gone were the days na talagang may mga malakihan na mga clandestine laboratories just like in the early 2010 hanggang na may mga recoveries na malakihan ng manufacturing. So far naman sa mga operations wala nang ganon. Meron pa kunti-kunti yung mga kitchen type
Mhm. Ibig sabihin yung production is ano lang, maliitan na production. May dumidiskarte pa rin ng ganon. Pero wala na talaga yung volume na ilang kilos per Opo. day ang pwedeng i-produce nila. Siguro sir kung kitchen type, hindi na makakarating dito sa atin. If Pag kitchen it's type, from kasi konting NCR. ano lang yun konting production lang yan So it Opo. can be immediately distributed. Aha. Sige. With this, maraming salamat po sa inyong time dito sa amin sa Bamaraji Bacolod, Director Alex Tablate. Sir, magandang umaga po sa inyo. Good morning, Berlin. God bless. Thank you. Maraming salamat kay PDEA Regional 6 Director Alex Tablate. Kaya subong nagakambyo naman ang paagi nila bala parang makapadala sang shabu. Sa una to, nausog itong ginapadala sa mga courier. However, meron sang memorandum of agreement between the Philippine Drug Enforcement Agency ag mga courier nga kung may ginalantawa man nila mo kung anong padala mo. Kung ginasuspetsohan na dira kag nakita na gid nga illegal nga droga, dapat nga matimbre sila sa PDEA. Ti ato nabisto na to ang amo nga strategy. Sabong nga naman na perte na gining kaisog nga daan sa mga drogista nga ginadaho gid bala nila, ginasugat nila ang supply. It's either halin man na siya sa National Capital Region because subong nga man na ginalantaw. Kung may mga nagasulod man nga legal nga droga, nga mo ni kadalagko ang volume sa ato na sa mga areas sang Negros Occidental and other parts of Western Visayas. Ginabiyahe gid by sea. Kaya mabudlay mga na po sang ikaw ya ma-detect o kung ma-detect ang illegal nga droga kung ipalabaya sa eroplano. O kung karga mo bala sa eroplano, ti malabaya ka sa may airport. So, sa liwat our recommendation sa ato ng mga otoridad, kabay pa nga mangin magatayo yun ini. Kaya mo ning gusto na to ng mga kadakuon bala sang volume sang illegal nga droga nga mga ma-retrieve kag ma-recover sang ato ng mga otoridad. Bangod kit tayo nagapati nga sa problema na to sa illegal nga droga kung wala sang supply nga mga nagasulod diri ina ginasiling man abiyang halin sa iban nga mga pungsod tanan naman lang nga dana lusod na palang gina-import na naton. Hindi lamang ang illegal nga droga but other goods. So, why na sang mga presensya sa mga clandestine na laboratory o kung shabu laboratory sa buong pungsod Pilipinas? Kaya pila naman katuig agin presentar nga na-dismantle na ini sila tanan. Di ko mayaraman ini mga magagmay naman lang nga mga ilimuan sa illegal nga droga. Di ko nalin pa dito sa Luzon, hindi na inaya makalabot rin sa ato ng supply kung amula ng kagagmay nga mga kitchen na type laboratories. So, kung amo ni kadalag ko, di kadalang tawalin sa iba ng mga pungsod. Nga mayara sang ining smuggler bala o ka nagapasulod. So, ini nakasulod, kung dira man sila naglabay sa Bureau of Customs o kung sa Port of Manila, ti dira na naman kita masukot sa Bureau of Customs na naman. However, tibisan pa gani mga presidential candidates, wala bisan sino man lang sa aton yung mga Pilipino pamangkoton. Para sa imo, ano ginabi diri ang most corrupt agency of the government. Hindi madula ang ining Bureau of Customs sa listahan. Sunod na lang na ang iban. Because kung tampad naman nagyara sa Bureau of Customs, wala na makasulod ni mga nagligad to, mga sobra adom ka bilyon ka pesos and worse, pagid, 11 billion pesos plus nga balor sa illegal nga drogan nakasulod diri way ganayan na dakpan. Di kung way tugin palusot, hindi man to makalapta sa iban pa nga parte sa aton nga pungsod. So, ining shabu nagikan sa iban nga mga area nga yara dra sa Golden Triangle. And subong nga mo ning uso na ning sa packaging bilang text in Chinese. Di ba siling na naman kita gidang suki sa mga Chinese sabi nga nagapadala diri sa illegal nga droga. So kung mapungga ng ining supply banwa, bisan pa nga perte na ng panglaghat dira sang mga nagagamit sang illegal nga droga, kung way ka man ang baklon, alangan maano ka ti tambling ka lada kay nagalagbok ng imo tutunlan.
So, kung pwede pa man lang, gini mga dalagko, gini nga volume sa illegal nga droga, amo ning ma-recover kag ma-seize sa nga to sa mga otoridad, better. Best move. Kaya bisan pa nga may masiling kita nga why naman lang ining problema sa illegal nga droga kung why sa may mga nagagamit. Ti pila gid ang pila ano kadabo ang mga nagagamit. Sang sa mga naga-supply. Ang aton paglantaw dati mas jutay ang mga nagapasulod. Dati why nga medyo hapos-hapos ang pagpapas sa ila. Kung seryosohon git. Kagusto dara ang paggamit sang intel funds bala sa aton nga gobyerno because billions of pesos ang nagakadto sa aton intelligence for surveillance, for monitoring. Kaya kung wise ang supply nga nagasulod dre, tibi sa magreklamo kano ka iwa tagidyaw? Amo manabla sa mga nagapanigarilyo, di ba? Kag sa mga nagainom sa makahulubog nga ilim nun. O dati masiling maimo na personal mo na yung conviction. Personal decision mo na yung hindi ko yung magpanigarilyo, hindi ko yung mag-inom. Tinagligad nga ginpasakaan ng syntaxes bala sa may sigarilyo. Kung di nagmahal, iba to, nagpila ng steak o subong, bumuan to nga panigarilyo ka, wala. Wala kaya no? Haluson to pulo. Yung iban, gin pa jutayan na nila ang imbes ka ng kuhan kagibla ng chain smoker kagibla. Yung iban, medyo yung pabuhin-buhin na naman na nila. Ti kumain sa sigarilyo, alangan manong kagidabit, liket ka lang daraya sang papel pwede man na. Liket ka daraya sang laya nga dahon sang lumboy. Kagi ka mo na sa sang bata pakitabla, di ba niliket-liket mo ng laya nga dahon sang lumboy. Ti kuway ka na daraya sang sigarilyon, ti balik ka naman dahil. So amo man yung mag-apply diri sa supply sang illegal nga droga, nga mas mahapos solbaro ng problema na to sa illegal nga droga. Kung ang nagapasulod, ganyan mga drug lord, amo ganyan mga pang tirahon, gid pero sa inubra sang Mexico ay El Chapo. Ni mga dalagkog niya mga drug lord nga amo ni makasarang mag-finance ng pagsulod diri. So kabay pa ngayon siya magatayo yon, gani mga big fishes amo gani mga madakpan sa ngaton nga mga otoridad. Tras minutos ang nabilin antas ang alasan Nueva sa aga pagbalik naton report ni Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Carla Mea Defensor diri sa Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 2 minutos ang nabilin antes ang alas 9 saga. Pabalikan natin sa pagpapangalagad sa palatuntunan bumuhani big time ang presyo sa produktong petrolyo. Why na nagpahuway ang pagasaka. Bangod na dugangan na pagida sining tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine nga isa man sa mga dako nga exporter sang produktong petrolyo sa bilog nga kalibutan. Abisar pa kon pambalon nato ng Department of Energy. Why man kita nagakuha sang Russia sang produktong petrolyo sa Russia kag Ukraine, pero ang ini mga gina-importan nato na sang fuel ang mga finished petroleum products.
sila ang nagakuha sa Ukraine kag sa Russia. Pero ang ining mga hitabo nga ni sa iban nga parte sang kalibutan, amo man lang ning ginabantayan sa mga naga or yara sa world market. So, kaangay sang properties sang oil or sang fuel nga volatile, ini volatile man ang presyoanay. Te kung may mga ano naman to nga mga bati-bati na naman to nga ini siya, mapasakan na to, mapasakan na sila sa ilang production. For example, ang Organization of Petroleum Exporting Countries o kanang OPEC. Magkasugot sila. Kay subong, meron sila sang underproduction. But silingon, ginbuhinan nila ang kanamuon, ang volume, sang gina-produce nila nga oil, sang tinalikdan nga mga tinuig. Sang wala pa ang COVID pandemic. However, because nga mayroon sang COVID-19 pandemic nga apektado to ang factories, ang aton ekonomiya apektado, mayara sang pagbuhin sa ila nga production. 400,000 barrels per day ang ginbuhin sa production sang OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries. So, sang nagbalik na medyo normal na gawa ang aton ekonomiya, kundi nagdamo naman sang mga factories back to normal na gid. Ang transportasyon back to normal. Ang hulag, ang circulation sang kwarta haluson nagbalik na sa normal. Kita diri sa Pilipinas, kalabanan alert level 1 na kita. Sa pagsugod sang tuig 2022, may millions of liters nga kulang na nga daan sa aton demand. Sa bilog nga Pilipinas, nadugangan na pagid kay halog ng restrictions karamo na sa mga kotoran naton nga mga nagagwa. And nagtangkas pagid diri ang ining tensyon, gyera nagigani kaysa plano sang Russia nga sakupon ang Ukraine. Temo pagining isa sa mga nag-contribute sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Amo gining big time man. Big time gini pero sa programa naton la bumbuanay big time ini big time man nga price hike sa ikanapulo na nga semana. Halin sa nagsulod ng tuig 2022, ang malala pag ginadari kay ginalauman naton sobra 4 ang saka sa kada litro sang diesel kag may sobra 3 ang kada litro sang gasolina. Kaya mo gining sila nga paglakat naton daw. No? Ibad nga sa mga bakal na lang ta sang bike sa hindi ka mo 1-2 na lang kita sa ni. Oh? Imagine mo mag 4 pesos ang una diri ang 4 kadlaw sang trading, makita na nga 450 ang ginalauman nga dugang sa litro, kada litro sang diesel o kon krudo. Sa masunod nga semana, Martes ini siya. Kalupok. 3.39 sa kada litro sang gasolina, 3.39 man sa kada litro sang kerosene. Tiyang aton na fuel price subong nga adlaw, i-check na to na. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo halin sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded 61.20 to 67.505. Ang premium 61.95 to 68.05. Depende sa company ina siya. Ang diesel, 55 and 37 to 58 and 51. Tikon premium, dari madugangan ni siya pila? 39. Sobra na sinta ang aton ang premium. Ang unleaded, mas 70 naman dugay-dugay. Ang diesel, sobra na 60. Kaya
4.50 pagkidyang kada litro sang krudo. Ang mga fast craft banwa, pila na ka-dram-dram nga krudo ang magamit nila kada biyahe. That is why nga nagligad to sa gin-require sang negative RT-PCR test na result ang mga biyahero coming from Panay. Naguntat naman lang ang mga fast craft kaya di man pwede nga pagalin mo dis Bacolod, berak ka sang mga pasayro, halin po to sa Iloilo, pabakolod, why kaya pasayro? Hindi parang na nagwa ka batongin pokpok sa ulo mo. Deregulated ang ining pamasahe sa barko. But sa lingon, hindi nila kinahanglan nga meron sang approval from Maritime Industry Authority. They can just send notice, I think that is 2 weeks, before sang petsa nga plano nila nga magpasaka. Hindi na kinahanglan nga aprobahan unlike sa pamasahe sa pampubliko nga mga salakyan, bala jeep, bus, nga kinahanglan sang approval sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang sa barko, they are deregulated, pareho man sa presyo sa produktong petrolyo, deregulated. Di kung pila ng dayang ila idugang, pag gusto sila, manotify lang sila sa Maritime Industry Authority kag mapahibalo sa publiko nga mo na ni ang pamasahe. Karon anong plano sa mga fast craft, mga shipping companies nga nag-operate sining fast craft nga nagabiyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Bomo Franz Andre Burgos sa report. Come in. Merlin, malauman gini naton nga dako gini nga impact sa aton nga mga wisam operators. No, well, abot sila Merlin, but also ang aton nga mga passengers no, or mga travelers Merlin. Kay matapos ning asod-asod gid no, sulod sang pulo kasi man nga sa Gunson gini Merlin ang pagsaka sa presyo sang gatong. Since ang pagsulod sang tuig 2022 Merlin, duway kikita nakabati nga nag-roll back ang presyo subong sang gatong. 10 weeks na gid Merlin nga asod-asod yang saka ang presyo no, so hindi pa na magnubo dahil sa 3 pesos Merlin ang saka sa presyo sang gatong, which is Merlin nagapakita dere ang aton balance bala when comes sa economy Merlin apektado no because sa crisis nga nagalutad dito sa tunga sang Ukraine kag Russia no, so bugos nga kalibutan Merlin apektado no, amo na lang na siling nila nga domino effect. So kita diri sa Pilipinas wala gi kita Merlin nakalikaw sang krisis dito nga nagaluntada sa pungsod Ukraine kag sa Russia. So diri naton Merlin kay mismo sa bahin sang operator sang Wisam no, kaputan sa kay Sir Frank Carbon Merlin pagpakig-angot naton sa iya kung kamusta ang lakat sa biyahe. Well Merlin, ang positive nga side subong tinangin alert level 1 kita. So nagapakita dra Merlin nga medyo dugang-dugang ang number ng passengers. But ang concern diri Merlin is ang presyo sang gatong no. So as na mention man to kaina nga hindi lang niya tag 1 ka litro, tag 10 ka litro, kundi tag drum na ni Merlin ang kinakinanglan daan niya sa mga wisam fast crafts no nga mag Fast craft? yes no, mga fast craft Merlin nga magbiyahe gid bala no, vice versa Iloilo Bacolod. So tag pila ka oras ang biyahe Merlin, so dako man na ang makonsume sang mga fast crafts no, especially may oras sila nga ginalagas no, sa sulod sing 1 ka oras di makalabot gid sila mismo sa ilang destination. So tiamo na Merlin ang concern subong sang operator sang Wisam sila ni Sir Frank Merlin ti why gid sila choice no, ang masiling naton bisubong tion ti pasaka gid sila sang Leyte Merlin no. So ti sa nagligad to 400 pesos to Merlin sa aton to nga nadumduman isubong plus 25 pesos no ang regular fare, which is 425 pesos na ang Leyte Merlin sa Wisam no, especially sa aton nga mga fast crafts Merlin ti kay pila Mawadro 425 na 25. Yes, kay Merlin siya nagligad ti 400 pesos to no. So good to san o ina siya Mawadro. Ay ti Merlin do na implement na ni nila subong no. Kay ang 25 pesos ni Merlin amo na ni ang saka presyo no, o kung nagdugang nga plite sa ato nga mga tickets dira no, especially sa mga terminals ng mga fast crafts. But nagsiling diri si Sir Frank ang maayo lang sa ila Merlin ti alert level 1. So starting this Sunday na basi magadugang sila sa mga trips bala no, basi makapatigan sila sa 2 to 3 trips within the day.
Kaya amo nang ila mo Bomberlin Hindi nga tuyo bunker ang ginagamit sang Fastcraft Bambo Andrew. So diesel ang ginagamit nila. Mas barato yes. tani kon bunker galing kay may kuan pa na siya, may mga proseso pag ginalabayan kung bunker gamiton mo eh. Correct Bomberlin kag isa pa ti hindi man bala maayo sa ano bala ang byproduct bala kun ang effect sa engine sang mga fast crops, no, so ti nagapangita mas sa Bomberlin sang mga ti kalidad man dating nga gatong, no, kay kung isipon naton tod barato pero galing bulubantayan naman when comes sa maintenance naman bala sa mga makina sang fast crop kay the same man abla Bomberlin sa baratohon ng mga krudo blang mabakal o kon gato nga mabakal naton especially sa mga dipasero nga jeep. So tido may resulta man bala nga hindi manami sa ilan nga mga makina. So balik kita Bomberlin sa presyohan na isang plite kaya mo na no na mention si Sir Frank nga wala gid sila may memo Bomberlin, no. Kay because nga pila man kabulan ning grabe man ang pag problema nila bala kung paano ni sila makabalik biyahe because nga ang sa bahin sa Iloilo to ti alert level 3 to sa nagligad ti kita dire alert level 3 man tapos naging alert level 2 tapos ang coordination sa syudad sang Iloilo kag diri sa Bacolod Bomberlin ti medyo malabo pa to sa nagligad tong mga binulan, so sila mismo nga mga operators ang natun-an, no, kung ano gid man ang nasaad sa EO dito sa Piakag sa diri sa Bacolod, so do wala nag-coincide. So ti Bomberlin tingwa gid sa subong ti arena king kuagi nila sa kayunan na makabalik na gid sila sa o kung makabatak na sila no, makabawi-bawi na sila Bomberlin sa mga nadulat to nila nga mga ano ning mga prop or kapital sa nagligad to mga binta nila. So tisubong ari na nagamatamat na buhi ang ilan ning negosyo, no, kaya nagsiling man si Sir Frank Bomberlin nga ginalauman nga maybe this week, no, basi madugangan ang number of passengers na nila sa biyahe kay magadugang naman sila schedule, specific schedule o kung mag-additional sila sa mga trips, no, Bacolod vice versa, no, sa mga fast crops diri sa aton especially sa Bredco Port Bomberlin. So ang pamasahe sa Fastcraft kung i-compare mo tanig na yung mga tinuig sobra na gid 100 na nagdugang, no, Bomo Yes. Andrew. However, Ako kung na silang tangi din na nila abi kinahanglan na probahan pa bala. Ay di na kinahanglan na probahan pa siya sang marina. So automatic yung makapasaka yung mga Fastcraft kung pilang gusto nila kapamasahe. Yes. Correct Bomberlin. Ang 25 pesos na kuno gani ko kay Sir Frank pa. Why nas lagali may mahimo tani Bomberlin, no, kay because ng 25 pesos medyo mabukat kin man na siya. Isang nagligad to Bomberlin kung nadumduman na to nagsaka man sila pila man to ka pesos kung ginsaka nila, no? So subong nagdugang pag sila 25 pesos kaya nagabase man sa Bomberlin when comes sa liters ang gatong. So ti para sila no choice gid sila, no, kinahanglan gid nila magdugang lete, no, especially sa ato ning mga travelers. So kung may importante ka na lang gid nga may katuan bi sa piyak nga isla, well isaw mo na lang gid, no, tingbo mo na lang gid Bomberlin sa una okay lang na yung 100 pesos or 150 pesos yang abisan na kada semana ka pa yabi magtabok-tabok, no, so galing subong ari na ipilagid ang saka do triple o kung doble gid Bomberlin ang pagsaka sa presyo sa plate high when comes sa mga fast crops Bomberlin. So ano man si Sir Frank kani, no, panumdum gid sa Bomberlin sa tong mga kauturan even though alert level 1 kita, but still, no, ang COVID-19 virus ara lang gid gihapon kay kung di man kita magsunod sa mga simple nga mga reminders, diba si Bomberlin magbalik naman kita sa square one di subong daan para sa ila ginatpuan na gini nila sa kay gayunan kag tsansa nga medyo halog-halog na, no, kag ang number of passengers na makasaka-saka nila when comes sa number o kung percentage sa mga pasahero na makasakay sa mga fast crops. Bomberlin ang Ocean Jet subong 400 pesos man. Yes. Bombo Andrew. So basi malagas pa rin sila pasaka Bombo France. Correct Bomberlin kay kung tanaw naton do sila naman lang nadabi konektado naman lang nadang pinsar sa mga operators diri sa aton sa Bredco Bomberlin. Kung sino tubing manguna dabi pasaka plite masunod naman lang na sila kay wala man na da excuse sa ila Bomberlin sang nagligad to nga mga tinuig nga pila gid ka mga operators ang affected, no, sang because ng pandemic. So tanan sila untat ang isa untat tanan kay amo ni nagahalit ang COVID-19 pandemic plus
ang crisis pagin subong sa Ukraine kay sa Russia, tugang pagin sa ilang libog. Pero para sila Bomberlin, wala gid sila may mahimo sini kay sila man ang apektado. Ti kung hindi na magsaka plite, ti ang gatong daan subong kung ng presyo sang produktong petrolyo, hindi man naton daan Bomberlin mapunggan kay taw halos taga tuig ni sumpit na lang gini ang presyohan ay makibot kita tag 3 pesos tuod o kung sinintimos tuod Bomberlin ang pagsaka sa presyo sang gatong. Well, per liters na o kung pila drabi ka litro dra ang aton drabi nga magamit drabi iba tsagon tagi na Bomberlin no kay tuod kwa sobra pag gidya 4 subong bumuandro ti majunon mo na so dumatumba ka man sa dumahulog ka man sa pinungkuhan mo no. Correct Bomberlin ti ko tanaw nato ning aton nga mga drivers di bala no sa mga di pasahero nga salakyan do sa isa kadlaw guro Bomberlin pila ni guro sa kabesman mga hakroy kay because nga every time ang labay ni sila sa mga gasoline stations do wag kita nag-expectar nga magalabot let's hope Bomberlin nga base bala sa una nga quarter sang tuig hindi maglabot sa 70 pesos ang presyo sang gastong no ay kung magsige-sige pag Bomberlin ng mga problema sa iban nga pungsod base ma-expectar kita maglabot 80 pesos to 90 pesos. We're hoping Bomberlin nga hindi na tada magdangat no sa mga presyo na isang gatong kay ang ato nga mga kulturan nga mga drivers no kag syempre ting ato nga mga operators sa fast crops sa Bomberlin mapilitan gid sila no nga magdugang pagid sa plate sa pila ni ka mga pasahero Bomberlin ti subong diri ang lakatan sa aton diri nga biyahe. So far kung tanaw na to Bomberlin, doon naka-okay naman mo, no? Doon nakabatak-batak naman sila. Pero sa sininga bulan, ginalauman ang transport strike. Diba? Si Bala Bomberlin, kung madayon gid man, kay ang presyo subong sang gatong as na-mention natong kaina, nga daw hindi gid masagang, kay bisan na mo kasagang Bomberlin, doon nagalusot gid yapon ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo Bomberlin. Okay. Bomberlin, may payag diri sa aton ang fast crop operator nga si Mr. Frank Carbon. Amon subong gatong para makaginansya kami dapat 30 to 40% na nga sa sang amon nga total operating expenses. Tungod sang pagsaka, sige-sige nga saka, wala untat kada simana. So ito walo na ni siya. Nagpasaka na kami sa nangbigad na simana 25 pesos. Ang amon saka sang plitihan amon tawag na muna o tawag sa aton nga gobyerno fuel cost adjustment para mag-cover lang sang increases sang fuel para hindi na kamamamiyerde para sige-sige amon serbisyo sa publiko. So, nagsaka kami 25 pesos, nagbigad niya si Mama. Okay, let's talk about abianay sang sa fast crop. Ang tao tungod sa alert level 1 daw low mataway-taway na ang ila pagbiyahe no so vaccination card na lang kag ID. Oo. Ang mga kuan gani ang mga tracing apps na backtrack or Iloilo Trace daw hindi nagisla tamaan ka instructor basta vaccinated ka lang card Now, pero overall ang detection is tungod ka alert level 1 na ta, gobyerno, pag mismo ang private sector, especially business sector, ginaship yun na subong ang ila, ang amon na kwan, timpo, ang amon pamahudlay, ang amon kwarta, sa pag-upgrade na sa ekonomiya, yung pagdugang sa mga trabaho. Parehosang syudad, nag-announce na siya, I think, so 2 weeks ago, nga ang iyan na 3 billion na budget for infrastructure, pag-waon niya na natanan para dugang na trabaho. Amo man ang probinsya, daw subong, announce man sila nga sige-sige na ang infrastructure nila, construction, para may trabaho na madugang man sila. In short, ang pag may tao may kwarta, malagaw na siya, nabiyahe na siya. Oo, no? Mangita man kwarta, kag mangita ng linggo, guro, masugod kami siguro, bakit madugang kami sana.
instead of duwa, basi matatlo na kita. Matamat na. Oo. Duwa, kung matamat, buti nga nun, signal nga ang tao, gapangita na, galagaw na, gapangita na sa mga negosyo, no? Gabligyan ilog, kadto man na yung ilog, gabligyan. Kulog na tabok na. Oo. Ang tao, ganegosyo. Siguro, hinay-hinay, gid. Kaya siguro, halos every month, another 5%, 10% na matamat, gid. Kaya subong, kung taon mo, before sang COVID, 19 na ka-trip, na round trip, no? Ang ilog na, kaya subong, 4 lang. Oo, so that's only around 20%. 4 lang. So, 80% doon. So, amat-amat siya. Kaya ang pagdamo sa kwarta, nagalap ka, nara ka mo sinta, amat-amat man na, hindi man na mag-gulpi. Kaya ang gobyerno, which is sila, subunggid ang mapagwa sa kwarta tudo, pagi sa ila construction, amat-amat man na, hindi man nila mag-gulpi. Oo. Ang mga iba nga mga syudad, munisipyo sa ating probinsya, mag-aamat-amat muna sila. Sige Manila construction din na bati ang ugani ng atong probinsya, amuman. Nalantaw Manila kung what are the available ng mga kwarta ng construction. Amuman si Mayor Jerry, nag-announce man siya na may 400 million sa itong saving last year, ibutang Manila Construction Manila, idugang para makadugang man trabaho. Kinanglan, ang tao may trabaho para may kwarta siya. Kung may kwarta siya, di makabakal siya, makabiyahe siya. Barko, ang negosyante, maka-abriman kay may kwarta ang tao nga inagbakal. Subong, basi madugang na tatatlo ka biyahe sa round trip na. Subong, duwa lang ka. So, alaom kami nga since alert level 1, ang tao mag-duwa na, kag magpangita na obra, mag-negosyo, kag mismo ang aton mga syudad, no? Ang aton munisipyo, pagduwa sa kwarta, sa mga infrastruktura nila, construction. Yung kwarta ng tao, so galaom kami nga ang aton ekonomiya, mag-sige-sige na abreast, no? Pero, may hinay-hinay lang anay, matamat lang. Kay parang ang COVID lang, halos na kontrolar sa, hindi anay maglatagid niya, halos daw madula, sigid ka. O antis ma-full blast din ang negosyo siya. So, panggitaan ay tumagwa. Gimang kita sa mga kwarta, so, kita, pantagid-yapon, taksis pagid ang maximum health protocol siya, hindi ang minimum mga amon, you know? Kung kinanglan ka mag-social kay ara sa sulod kang salakyan da ni nagdi kuan lang kamo ginutok facial gid gabing man kuduha gid anay ari pa ni sa palibot sa COVID mo, no? Oo, so protect yourself para nga makapasigi-sigi ka gid ubra. Okay, iba mo Franz. So Yes, last Berlin. week ka nag 425 na. Oo. Nagsaka na, no? So, sa itong mga kuturan, Ramong Berlin, nga may plano nga magtabok, at least, ang way pa nakabalo, Bong Berlin, blind, is labla makibot, pag-abot ito sa mga terminals. Nga, oy, grabe, nagsaka, gigiling presyo, no? So, at least, bala sa aton din ang mga kuturan, bala pabalo man sila, no? Kay kisadaan, di man makapost gisang advisories, ang pila ni mga operators, yan related, Bong Berlin, kung nagpasaka, ganun sila bala sa tlete, sa pila ni mga fast crafts, nga nag-operate man sa aton, Bong Berlin. Okay. So, hindi pa ni mapaktan kung saan matapos sa Bombo Andro. Base sa week after next, bala may another round naman isang pagsaka. Yes, correct. Amo ginagro Bong Berlin ang ginabantayan kay do wala gid kita naka-experience sa sulod sang marathon na gani kabulan, you know. Sa sulod sa tuig 2022 nga wala gid kita naka-experience ang pag-rollback bisan na pilalanda ka peso or sentimos Bong Berlin to maka-rollback to pero galing sentimos lang pero galing ang pag-price hike Bong Berlin ti pesos gid, no. So do wala kita ni Bong Berlin sang likaw, no, basta sa presyohan na yung kung pagsaka sa mga presyo sa mga produkto mapapagkaon man o kung mapagatong man Bong Berlin. Okay.
Sige, thank you, Gate, Ma'am France. Yes, Bombo Erling, para sa papangalagad sa Bombohanay Big Time Minutes Bombo France Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Ang transport group dili sa aton sa Maya Negros Occidental ang ginalusog Manila nga mapasakaan ang pamasahe. However, tinaya subject sa approval sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang sa mga barko o kana sa fast craft amo na siling tanang why na sang nag-regulate sa ilang pamasahe. Ma-inform lang sila sa may Maritime Industry Authority. Sabong 425 na ang pamasahe. Basi magatayo yun dugay-dugay 500 na ang pamasahe. Ang imo isa kadlaw nga sweldo, gusto mo lang iplete. Sabong nagapalayon na sa Gapon ang ining gyera dito sa may Ukraine na banwa. Kahapon na ginapaulanan na sang Russian troops ang bala ang largest nuclear power plant sa bilogang Europe. Ang Russian troops kung ang alkalde sa Kherson City ang maghambal, yara na sa ilang mga kadalanan ang mga tropa sa Russia. Kaya nagligad to na kontrolar na sa Russian troops ang Kherson City. Ang isa naman subong sa mga nag-antos ang City of Mariupol, ang ilang airport amo ni ang una nga ginpalukpan sang Russian forces and sa una giniang adlaw sang Russian invasion. So, ang Ukrainian community diri sa aton sa may pungsod sa Pilipinas nagapangayo sang aton pagpangamuyo kag nagalaom sila nga hilway lang, safe lang ang ilang pamilya dito sa Ukraine. Abisar pa nga tibe, tinuig naman ang ilang paggatiner diri sa aton sa Pilipinas. Pila ka mga Ukrainians nakapangasawa sa mga Pilipina. Iba na siniti para sa mga babae naman ng mga Ukrainians. Kangay sa na-interview naton kaina sa Bombo Network News, sa Bombo Radio, sa Bombo News Center Makati. Sila ang nakapamana sa iban man nga lahi. Pero maskin prefer nila since ang banda niya tidre naman lang nag-start, din naman lang sila nagapuyo sa sulod sang halos a decade na. So, hindi man nila, why man na sila nga biyang nakatang communication nila sa mga miyembro sa pamilya nila dito. But kung why pa yan nalabot sang Russian troops ang ilang lugar, sila ang nagalaom nga kabay pa nga ti siguro mayaraman sang pagbago diri, pero tino ka imposible gid. However, ti sa pagpangamuyo naton na why sang imposible banwa, ang prayer is very powerful. Subong ginalantaw dira nga mayara sang ikatatlo nga round sang peace talks. Kaya ginademand man lang sang Russia nga hindi magsulod sa North Atlantic Treaty Organization, mabuyan nila bala ang nuclear program sang Ukraine. Amo lang man isa sa mga demand sang Russia. As long as hindi ni magsungka ang Ukrainian forces, kag subong sa pagpanguna siyempre sa ilang Commander-in-Chief, President Volodymyr Zelensky, nga isa sa mga ginadayaw sa mga Ukrainians. Nga sang una, may mga nasuya, mga komedyante, aktor, naging presidente, but subong siya ginadayaw sa bilog kalibutan. Sa desisyon ni President Volodymyr Zelensky, nga ilagid nga ipakigbato ang independence sang estado kag nagapromisa nga samtang makayat na awayon tani. That is why nga ibalso ng mga Ukrainians nga nagapuyo kag supposedly nagpermanente na tani sila sa iban nga mga countries, why sila nagpangduha-duha nga magpauli to fight. They went home sa ilang dutang na tawhan para nga ipakigbato kag makig-away batok sa Russian troops. Balikan naton banwa ang portion sang interview sang Bombo Radio Philippines sa sin mga miyembro sang Ukrainian community diri sa aton sa Pilipinas. All right.
Going back, I would like to ask this question to Mr. Popov, other topic, the Philippines joined more than 140 other nations, in supporting and voting a resolution in the UN General Assembly condemning the Russia's invasion of Ukraine. So would you like to give your reaction to that, Mr. Popov? Well, I'm not surprised that the vast majority of the international community has joined in one singular voice, in condemning Russia's actions. It's just very unfortunate that Russia itself has such an outsized presence in the United Nations that they can basically veto absolutely anything and everything that they don't like, which means that they can they can do any kind of atrocities that they feel like, and they know that the United Nations does not have the power to stop them, because they, in essence, can just put their foot on the throat of the United Nations and the rest of the world, just at a whim, basically, because it's their say-so. So no matter what the United Nations does, it's not very relevant. It's also very telling in what nations are supporting Russia. And it's a very short list of nations that are not abstaining but are actually joining in with their vote, which includes countries like China, like North Korea, like Venezuela, and Syria. Basically, the friends, the company that you keep, tells a lot about your character. And when Russian people that are thinking that what their country is doing is fine and normal, the people that are buying into the messaging that the Putin regime is putting out there, they don't consider these factors at all. They think that the whole world is out against us, so we must stick together. But okay, so who is with you? Just look at that. Okay, so you want to be in the same on the same page with North Korea? Really? You want to be on the same page with Syria and China? But they don't think of it that way. They just buy into the messaging that their government puts out, and that's it. They think that everything else is lies, and the conversation doesn't really go much further than that for a lot of people there. Not everybody, luckily. Especially I know that a lot of the younger people in Russia, they do understand what's going on, because they are open to other different sources of information besides just their state-run propaganda that is run essentially by a KGB agent. That's something that is not really emphasized enough, that the president of Russia is in fact a KGB agent that changed his title after the collapse of the Soviet Union, but he never stopped being a KGB agent, and that is a fact. But there's nothing that can be done about that. So amo ning kabahin sa mga hibubunot sa mga Ukrainians, siling nila ang pagdayawan nila kay President Volodymyr Zelensky hindi hamak, kag kabay pang hiluway lang gid ang ila sa mga pamilya dito sa Ukraine, including man ang aton sa mga kauturan nga mga overseas Filipino workers. Ang iba na day matamat naman nga nagapauli, batang iba na maintindihan man aton ang desisyon na nila nga wa man sila sang maobrahan na gid bala pagabot diri sa Pilipinas. So kung pwede pa man lang samtang maantos pa nila dito naman ang anay sila. So anyway, hindi ba natin sila madiktahan, because sila mismo ang nag-eksperyensya kung safe dito pa sa buong sa ginapanaguanan nila. Siguro kundo tama na gidya kalala, di ba yaraman sa repatriation program ang ato ng gobyerno, di ba pilitan naman lang sila nga mag-avail. At samtang nagababili na sila dito, we are praying safe ang ato mga kauturan ng mga overseas Filipino workers. Kag hindi sila basta-basta makapauli, because sila man ang ginasaligan sa nga pamilya nila. Kalabanan na dito mga breadwinners, sila ang amayo ko ng iloy sa nga puloyan, kanang kinahanglan sa nga kwarta ang ilang pamilya nga ginapadalaan nila diri sa Pilipinas. So bantayan ang ini naton, because siguro sa buong weekend meron sa third round of talks between Russian and Ukrainian officials. 33 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. Tinalikta ng gabigin na patay si dismissed police officer Ryan Lumugdang sa tubang sa University of Negros Occidental, Recoletos. Si Lumugdang, mayroon ini siya sang previous ng mga kaso nga nagduso naman lang sa iyang mag-awol o kung mag-absent without official leave. Until such time nga siya na-dismiss sa serbisyo.
Si Lumugdang actually nakabato ni sila sang medalya ng papuri bala years back kay sa accomplishment kag performance sa illegal nga droga. As a member sang City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group. Sang nagpositibo siya sa random drug test. Ang napatay o kanang ginpatay nga pulis report nga nang hold up dira sa Bias Aquino Drive. Isang time nga to, syempre tinakilala gid siya nga siya gid si Lumugdang nagpasaka sang kaso ang ining biktima robbery. Until nga napahalin sa serbisyo si Lumugdang wala kita sa nga balita sa iya and sang tinalikdan nga gabi siya gali ni ang ginpatay sa atubang sang University of Negros Occidental Recoletos. Ang mga suspetsado nagangkasanay sa motorsiklo. Diba sa magamuso ni, bisan mayroon pa sang CCTV camera nga naka-capture sang insidente, medyo taklaron sa ato ng mga otoridad. Bisan anang mayo pag siguro ang resolution bala sang footage o kanisang video or ano ni tawag kung lala pagid kung black and white pagid ang footage. Ito bisan makita mo darang build sang yasa ning lawas. Ano siya kadako, ano siya kaniwang, ano siya kataas, ano siya kaputot. Pero may mga cover man ang ilang guya abi. Ito bisan mga witness nawadlayan diri katon ng mga otoridad nga magpangita sang testigo. Isa pang nga daan nga pangalang-alang ka man syempre kati kabuhi mo man imo nga ginapanumdom mo. Kabuhi mo man ang itaya mong kung ikaw magaserbe nga testigo. So Lumugdang paidalom gini siya sa may drug rehabilitation. Amo lang somehow kung kaisa ang ironic bala. Because kung ikaw dira na sulod o kung member sang team gamo ni ang in charge sa pagdakop sa mga tao nga engage sa illegal nga droga, pagkaligal sa pila ka mga tinuig, madakpan ka nga nagagamit ka man galis ang illegal nga droga. So hindi naton matumod rin, hindi naton may mambal kung mga sirkumstansya man nga nagtulod sa Lumugdang nga magkometera sini. But kabay pa nga mahatagan man sang solusyon o kung masolbar ini, because kanamo na sa mga pinamatay diri sa doon syudad sa Bacolod kung isang mga sospetsado. Ano ang ginaman ang motibo ng ginalantaw diri sa ngaton ng mga otoridad? Ilabi na dira sa Police Station 6, headed by Police Major Leo Estopa. Bombo Carla may defensor sa report. Come in. Yes, Bombarlin, sa subong no, ang motibo nga ginalantaw subong sang kapulisan sa Police Station 6, Bombarlin, amo ang personal grudge Bombarlin, sa subong gina-reach out pa ini nila ang asawa sa biktima kay wala pa gid nakahatagid sa dugang paging impormasyon sa iya sini nga bana nga si Ryan Lumugdang o kunang biktima Bombarlin sang pagpaniro sa atubang mismo sa eskwelahan sang UNOR Bombarlin kaga nagpadulong man at kay Police Major Leo Estopa nagpadulong ini sila sa ginaubrahan ni Ryan Lumugdang isa ka gym bala kay isa ini siya ka gym instructor Bombarlin so ginpadulungan ini nila ang ginaubrahan sang biktima kaga may adto dito siya nga upod Bombarlin nang nakaagi man rehab kaga sunod siya sini nga upod nakaagi ni rehab ining si Lumugdang last 2020 sa information nila nga nakuha Bombarlin so subong tipadayon pagid ang investigasyon sa mga kapulisan so na-dismiss ini siya Bombarlin bali ang second to the last nga ginhalina ako na kundi ini siya na-assign mo ang drug enforcement unit and then sa may holding unit na ini siya antis ini siya gin-dismiss Bombarlin so sa BCTO gin ini siya na under Bombarlin. Oo, kay ito sang una gin-awardan pa na siya no Bombo Carl. However, doon naton bala mahangpan ako na nga ang tinagpositibo pa siya sa drug test. Tinagpariha ba siya? Siguro sign ina. Kasi kung gusto niya giman na mag-cambio bala? Mag-ligwat sang iyang nga banas sa Bombo Carl? Yes, sa Bombarlin. So may posibilidad gid Bombarlin no kay nagparehab ini siya
siguro mga 10 months no sa information sa kapulisan, mga 10 months ini siya nga rehab Bombo Arlene kay siguro dira na ini siya after sa rehab niya, dira na ini siya yan nagpadulong sa iya sini nga ginaubrahan as a gym instructor Bombo Arlene. So ang cases before Bombo Arlene amo pa na ang gina-investigahan ug gina-establish pagid sang police forensics kung ano pa ginaiya sini nga cases before kay ang una ginadiri nga case nga ginpangatubang niya atong nagpositibo ini siya sa illegal nga droga kaya ini sila gipatigayon nga random nga drug test kay dito nahibaluan nga nagpositibo ini siya sa illegal nga droga Bombo Arlene. Okay. Bombo Arlene napamatian nato na pahayag gikan kay Police Major Leo Estopa. Mayong aga sa kapalamati sang Bombo Radyo. So far padayon kita ang aton nga regarding sa kamatayon ni Delate Ryan Lumugdang. Kahapon patigayon man kami sa pag-retrieve kag request man sa mga CCTV footage para sa amon nga na conduct nga investigation magdugang pagid establish ang mga other evidences kag makakuha kami sa mga witnesses pagid nadugang. So far padayon kami Japon nga pagigangot sa family, especially sa wife ni Ryan with regards ni sa pagkamatay sa iya bana. Ginausisa man namon kung sinong last nga tawo ang iyang naupod or na communicate siya kag sa subong agapadayon Japon kami kag mga previous niya na mga assignments kinakadtuan namon da kag ang iyang mundi ni siya dati kay Star na-check namon kag may mga possible nga dira kami maka-establish man sa amon nga motive with regards ni sa iyang previous na mga assignments kay kagin siya na assign man sa Drug Enforcement Unit man kag sang naka na siya nagbuhat na sa serbisyo na-check man naton ang iyang personal background kung diin siya gobra nakadtuan naman namon ang iyang working place kag nakapamangkot naman kami sa mga kaupdanan niya isa ni siya ka fitness instructor sa isa ka gym kag nakapamangkot man kami sa iyang kaupod sa iyang mga activities kag previously last Tuesday amo tong last niya nga kadto dito sa gym according sa iya ning nga upod kag nagpamangkot man kami kung ano pagid ang mga other activities ni Ryan ang basement sa iya ni ang podya si Ryan nakagi naman nga nakatapos sa rehab. Oo, naka-rehab siya. Kag mga ano nga binulan or tuig? According sa ginpamangkot naton year 2020. Di lang matandaan ko ano naman. Siya ni kagi man rehab kamo na siya nga drama siya sa fitness center mo nang obra niya. Sang pagka-dismiss niya sa class niya na assign Bacolod City Police Office na siya nga na-assign sa holding unit na siya na higayon man na-assign no. Year 2000 pagtanong ko 2017 diyan check pa namon at ang supporting documents with regards din sa iyang pag-dismiss sa PNP sir kay administrative case nga file din sa iya kag na manawgan sa order with dismissal sa PNP service tungod man nga nag-conduct random drug test kag nagpositive siya sa PESA result man. Okay. So all in all sir pinatanan ka cases ang miyara siya before? So far wala pa na po na establish kung pila na siya ka cases kay may mga previous units niya na assignments niya kag mostly naka-assign naman siya sa drug unit niya mo. So amo ginayang iyan sila nga sa kadalas yung assignment before siya dismiss. Yes, so kamo nang yan yung possible motive, may personal grudge posible. Okay. Kay amo pa na ginatutukan naton kag padayon Japon naton nga investigation. Hopefully maka-update kita kag magaan ta man update ang family para may assurance man nga magaan sa hostisya ang iya kamatayon. So ang native yun niya sir, di engage sir nga barangay. Ano nga barangay diri sa Bacolod? Taga barangay 3 ni siya sa pamangkot man naton dito sa mga
tao dito sa Barangay 3 with regards sa yaman nga kung din gini siya na mabunag. Bombarlin, so mo na no, native ini siya sang Barangay 3. Kag ini siya Bombarlin mayara pag akon mayara ini siya sang record before nga gin buno kag gintiro Bombarlin. So last August 6, 2015 Bombarlin ini siya. Siya nagbuno, no? Siya nagbuno. Hindi nabunan ini siya Bombarlin. Yes, Okay. oo nabunan ini siya sa area sang provincial capital Lagun, Bombarlin last July 2012. Kag February 2013 gin tiro ini siya kay tungod gin nakitaan niya isa ka Koreano Bombarlin nga gina hold up ko na ginakawatan sang duwa ka mga suspetsado. So pag Bombarlin ginbuligan niya ini ang Koreano gintiro ini siya sang suspetsado pero wala ini siya naigo kag gintiro niya ang nakatiro siya. Yes, Bombarlin nakatiro ini siya sang isa ka suspetsado kag naigo ini sa Chan Bombarlin. Kag last 2015 ini siya natiruhan man sang isa ka minor de edad na samtang nagasakay ini siya sa motorsiklo niya Bombarlin. Gintiro ini siya sang isa ka minor de edad Bombarlin. Minor pa, no? Ang suspect. Pero Yes, naman ka isog ba? Okay, Bombarlin kay ini nga minor de edad sa information natin nga nakuha, madamo na sa mga crime, madamo na sang mga krimen nga ginhimo diri sa syudad sang Bacolod. Siguro basi kung may kainit gid ini kay lumugdang Bombarlin kag amo man to ang rason kung gintiro niya si lumugdang Bombarlin last For sure. 2015. For sure, taga na ginasang atensyon sa Bacolod City Police Office. Kaya bisan na sa mga accomplishment, laban ni lumugdang Bombo Carl. Sang arapan siya sa kaidsot. Yes, Bombarlin. So, may accomplishment man ini siya nga nabaton, agin natagaan ini siya award. Pero galing ito tungod nga, may mga records pagid ini siya Bombarlin. Galing ang performance niya to. Napanas sa nga nagpositibo sa drug test. Bombarlin ka sayang gani, no? Kay tina bayluhan sa gilayon sang bad nga record iya sini nga before nga award Bombarlin. Imagine mo, police officer 1 pa lang to siya, Bombo Carl. Yes, oo. Ano pa lang, no? Dubo pa lang gid nga ranggo, pero nakabaton ini siya sang award Bombarlin. Galing kiti wala gid na wala gid natapos sa Bombarlin ang pagka maayo nga record nagpadulong sa bad record Bombarlin. Na-dismiss siya as police officer 1 lang gid, no? Yes, si, Bombarlin. Okay. Yes, Bombarlin. Sige, thank you, Gid, Bombo Carl. Bombarlin na mo ng report, tagikan sa patrol ni si Bombo Carl Lameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Carl May Defensor. Nagpasali ka naman ang kagabi ang ato National City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga hatagan na sang igtalopangod ang ining pila na ka mga ginapataya diri, including ining dismissed police officer anay miyembro sang City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group nangin kabahin man siya sang Mobile Patrol Group sang BCPO si Police Officer Juan Ryan Lumogdang. 12 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyampo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kita sa Lunes. Daw ginaalas na mga inadlaw sa lang Lunes subong Sabado na naman. Sa amuman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!